Sunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo
Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, isibo yung orasan, alas 7:34. Ang oras, builong ngayon na dulong sa inyo sa kalwansang Lift Mode. Dare to switch, Lift Mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift Mode na yan. Kag sumuman, ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Ginadulong man sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag sumuman, ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend for supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Advance Merry Christmas sa aton tanan nga mga tagpalamati sa aton makauturan sa bilog nga Western Visayas, bilog nga kalibutan nga nagahiwat sang Christmas. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. 15 na lang kaadlaw ang nabilin, Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, may gabi sa bilog nga Western Visayas, may gabi sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Molo, Arevalo City proper, kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka Compori City sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinaranggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, kapisaklan ng Tike, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Takip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu, Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag sa inyo tanan mga ka K5 mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kirandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad.
Tinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 Patrol reporters. Ay kang tanan sa ilan na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Naton karon sa patrol, K5 Kim Kaluyo, podman sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa ilang tagsa ka mga area of assignment. Naging kaupon naton karon mga K5, mga balita man kay impormasyon nagikan sa Iloilo City Hall. Upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. Mga balita nagikan sa Provincial Capitol with K5 Alex Escalante. Samtang mga dalagko magkaroon ng mga balita nasyonal kag balita internasyonal. Kaupon naton karon ng balita nagikan sa atong news center. Upod kay K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinandan, ako naman ang inyo K5 June Aluhado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5, today is a Wednesday, December 10, 2025. Sa 10 na kita. 15 na lang kadlaw rin na nabilin mga K5. Paskwa na tadayo, no? 14 days more to go before Christmas. And 15 days more to go. It's Christmas Day. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Advance Merry Christmas sa inyo tanana. Sa mga sa mga empleyado sa gobyerno ta City Hall kag Capitol. Nga mga nakabato na sang ilang nga mga sang ilang nga mga bonuses. Congratulations sa inyo tanan-tanan. Kag nang advancing ilang nga mga Christmas ba? Iban diri mga K5 so no, sa report na hindi matapos kag hindi maglabot ang pizza 24 nabato na nila ang tagsa nila ka mga bonuses mga K5 mga Christmas bonus kag mga 13th month pay mga K5 ang ilang mga 13th month pay mabato na nila kalabot sina may harap pa sila nga mga Christmas bonus kay ang mid-year bonus siya tino ginahatag na iya sa mga inulan sa mga Hunyo mong mga Mayo Hunyo na sa no mga K5 no so may harap pa ganing nga proposal ning aton nga gobyerno sang una nga magluwas sa sining 13th month pay dapat may harap pa nga 14th month pay grabe Perte mga K5 so sana all maya muna mga K5 iban yang mga tricycle driver ni mga konsino pa nga mga self-employed blaya K5 Andre wala ni sila yasang mga wala ni sila sa mga bonus why ni sila yasang mga 13th month pay ang ila sila nga sabat sila mapapasana all ka na lang ikalain mapapasana all ka na lang ang importante buhi bisan wala bonus bisan way tanan ang importante buhi ang importante da kag mayo lang lawas no problem mga K5 amo nang pangabuhi sa kaributan mga time kung kaysa nga natuon kay mo sa wala ka nagapangimpliyo wala ka sa gobyerno wala ka sa mga private company wala ka gapangimpliyado da siyempre, hindi ka gilang katilaw sa mga bonus. Ang gobyerno ta may ara mga panghatag na parte sa mga duli tupad na kag iban pagin nga mga AX nati kung majakpatan nga ikaw ang masulatan sa kapitan dati. Thank you Pero kung hindi ka masulatan, mga K5, laing lang galing kay kung kaysa masulat ngalan mo pagkatapos batunon mo imbis nga batunon mo tagpulo o kalibo. Ang iatag si mo isa lang kalibo, duha lang kalibo pagkatapos way ka na dayon. Ay kalainin no. Mga K5. So istoryahan tara karon mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalaga diri lamang sa K5 Night Watch. Ila ka mga dalagko na nga mga balita kay impormasyon. Diri sa aton nga pagpangalagad sa aton karon nga mga headline sa mga balita lokal. Diri kita sa aton nga mga balita lokal. Kaso administratibo batok sa mga barangay officials nga ginreklamo nga nagkaltas, nagpugot, nagpunggol, nagutod, mga K5 o kon nagraket sang mga nabaton sang mga AX beneficiaries naton
Una nga ipasaka ang kaso sa ombudsman buwas nga adlaw suno sa DSWD. Una gali sa ombudsman ang kaso ba titapos gid. Pagkatapos file sang kaso sa ombudsman, isunod dayon ang kaso kriminal. Mga kakifay, una gali ang kaso sa ombudsman sa diin. Ini nga mga kaso ang lunsay kaso administratibo. So buwas na ni. Malantayan ni, bantayan nyo gid buwas ha. Kaysa buwas nga adlaw mga kaki-5 suno sa report makadto gid diri si Secretary Rex Gatchalian sang DSWD upod sa kay Assistant Secretary sang DSWD for Western Visayas as for for operation sa Western Visayas si Secretary Paul Ledesma or ASEC Ledesma o pod sila nga magapadulong buwas sa taratapan sang ombudsman agod nga magpasaka sang kaso sa mga barangay kapitan, mga kaki-5 ukon mga barangay officials, either kapitan, kagawad o kunano mada nga mga klase sang mga posisyon sa barangay basta kalabanan sila mga barangay officials nga nagkaltas mga kaki-5 sang AX nga ginpanagtag sa aton sini nga mga pumuluyo. Boss, especially ang ining aton nga mga AX beneficiaries, mga kaki-5, nga supposedly ang ginabaton nila tag 10,000 pesos, pinangkaltasan suno sa report, pinangkaltasan sang tag 8,000. 2,000 ang ipanghatag sa mga beneficiaries naton. Pagkatapos ang 2,000, ang 8,000 yamo ang pinangbulsa sang mga barangay official nga amo ang nagpasimuno mga kaki-5 sa sining pagpangkaltas sang sining mga nabaton nga mga beneficiaryo sang aton nga mga pumuluyo nga beneficiaryo sang AX o kon assistant for to individuals in crisis situations mga kaki-5. Aara na sila sa krisis nga sitwasyon pagkatapos tuntuhon pagit sa mga tunto nga mga barangay kapitan, mga barangay opisyal, nga ara hulatan nyo kaysa buwas nga adlaw ang aton nga DSWD Central Office magapadulong gid mismo diri si Secretary Rex Gatchalian sa syudad sang Iloilo agod nga magpasimuno sa pagpasaka sang kaso sa inyo. Ano ganito nga mga barangay to ang mga una nga mga ginpasulabi gid kag kon madumduman sang aton nga mga tagpalamati nga ang ini nga klase sang AX nga ini ang pagpanagtag sang AX gin-request ini sang syudad sang Iloilo, gin-request ini ni Mayor Aisa Triñas. Mga kaki-5, amo ini ang rason kung nga ang mga katapos ang City Council waay sanggana mga kaki-5 nga mag-imbestigar damo sang palusot, damo sang hambal nga kuno abin di sila makahimo sang investigasyon kay sino sa ila base kuno kon masubjudice sila kay nagahimo na sang investigasyon ng taga DSWD. Base kuno kon ma-forum shopping sila. Bangod kay hindi na bangod kay nagahimo na sang investigasyon ang DSWD. Mga kaki-5. Ano nga mga barangay ni? Bawa mo gini nga mga barangay, mga pinakaali nga barangay, mga kaki-5. Mga pinakaali nga barangay ni asang grupo sang wasaag mga kaki-5. Nagwasaag na ni kamay nga ang ilang leader sang uswag nila to tawagin file naman to kaso. Lalabot sina. Nagwasaag na ni kagin panginwala na isang mag-amay. Hambal sang amay sa niya ako ng founder niya pero wala na ko na iyagawa pa sila botan niya kay si congressman sila nga Jojo na naiya sila nga Canada. Tapos sa ligbat matong isa yaon niya sang una number 2 nga nomini ako. Kaya pero way man kami magdaog siya tapos ang pagpangampanya ko. Yaway na kuya gadala sila nga sang uswaga. Yang ginadala ko na ya rice. Yara kuya sa inyup. Nya wala kuya sa wasaaga sa inyup kuya.
Pero mga ka-K5, kung nami-nami gani ng performance ang uswag ni, kung nami-nami performance ang wasaag, grabe mong tanan-tanan nga maginawakal na puro tanan uswag. So, amo ni mga ka-K5, ang grupo sang Team Wasaag, ang ila sini nga mga pinakaali-ali nga mga barangay, amo ni pinanguna nila nga pinanagtagan sang sining AX nga ini. Ano nga mga barangay? Ilang taon talaga, wala ko gahambal nga kutob sa lalawagan ko nga barangay. Ang kapitan na dayon amo ang pasakaan sang kaso, ha? Ang mga barangay opisyal, kung sino man ang ara da sa ila nga barangay opisyal, mga ka-K5, amo nang isa o duha o tatlo sila da, may posibilidad nga pasakaan sang kaso. Kay may ara ka mga 13, mga ka-K5 nga mga kasong i-file sang aton sini nga taga DSWD 13 tanan-tanan. Kay 13 kabilog ka mga nagsumpa sang ilang nga mga salaysay nga nagapamatuod ka nagapanumpa nga ini sila amo ang mga benepisyaryo sang AX nga nakabaton sang tagpulo karibo, pero ginlambatan sila sang ilang nga mga barangay opisyal kag ginhold up sa ila ang 8 karibo. Ginbilin sa ila ang 2 kalibo mga ka-K5. So amo ni. Ano nga mga barangay? Balantayan naton inibuas mga ka-K5. Kay amo ini nga mga barangay mga ka-K5 ang ginpang una-una nga ginpadalaan kag ginpatigayunan nga panagtagan sang AX sang aton nga syudad sa pagpamuno ni Mayor Aisa Triñas Chu mga ka-K5. Ano nga mga kabarangayan atensyon ka mo kabay pa sa mga ginapalawag ko nga barangay, hindi kapitan tanan ang failan kaso base kung may barangay kagawada, may barangay treasurer daw, kung may mga barangay tanod daw kung ano pagida mga ka-K5 o ari nga mga barangay inog failan kaso baso barangay wala ta kabalo kung amo gini nga barangay, basta amo ni silang na ang nagpanagtag una sang AX nga nagabalor o nagalabot ini sa 2,161 ka mga benepisyaryo. Sa 2,101 ka mga benepisyaryo, mga ka-K5, ang nabaton kag mga narakit na sapyaw na palapaw, nalabo na kaltas ang mga barangay opisyal, nagalabot mga ka-K5 sa inang 17 milyones 17 milyon 600 inang 78,000 mga ka-K5 17 milyon 678,000 amo ni ang pangkabilugan mga ka-K5 nga natipon-tipon sang mga barangay opisyal sang ginsapyaw nila ang tag-8 karibo sa halin sa 2,101 ka mga benepisyaryo. Ang nabilin mga ka-K5 sa aton sini nga mga benepisyaryo yahay. Ang nabilin sa ilaya ay kwan lang mga 400 mga 4 million 233,000 lang mga dira-dira daw moamo lang na. Dako pang ginsapyaw sa mga buwisit nga mga kapitan kag mga barangay opisyal. Mga sungak-sungak ka mga dalok-dalok nga mga kapitan. Dako pang ilan nasapyaw sang sa matuod-tuod nga mga benepisyaryo naton. Sa 100 o sa 2,101 ka mga benepisyaryo, ang nabaton lang nila tanan niya, nagalabot lang sang pangkabilugan nga mga masubra sa 4.2 milyon. Ang iyaya sang mga dalok-dalok ka mga sungak-sungak, mga hakugan nga mga barangay kapitan ka mga barangay opisyal, ang nalabot nila kang natipo nila 17.6 milyones mga ka-K5. 17.6 milyon. Layo-layo ikumparar sa mga nabaton sa mga aton sini nga mga AX beneficiaries. Dari kay panglawagon tani mga barangay pang isa-isahon tani sila kag paglawag ko sa mga barangay ni
mga ka-K5, may posibilidad isa sina sa ilada mapailan kaso sa kada barangay o kon pwede man nga may ara nga mga barangay nga wala yung mapailan kaso kay kontrolado nila ang ilang nga mga ex-beneficiaries ginpapirma nila sa nagligad mong ginlibot nila kagin papirma kagin pahambalan nga niya kami nagapamatuod nga nakabaton gid kami sang 10,000 pesos tapos ang mga buisit nga mga tao nga ni nagpainto man. Oh, mga ka-K5, ang iba niya mayo kay nagpanidugan pero ini yan nagpainto man. Kag ang iba nagpauto-uto man to sa mga barangay kapitan nila. Manhadlok sila sa mga barangay kapitan na mga barangay kapitan lang daan nga pangaon tawo guro. Oh, mga ka-K5, o ari nga mga barangay, naon ta sa Arevalo. Pinaka-idol ka, pinaka-borito, kinapaborito, ka-K5 sang grupo ni Raisa Triñas kag sang mga kaupdanan niya nga mga lawlaw nga mga konsyal. Barangay Mohon, Arevalo. Barangay Bonifacio, Arevalo. Barangay San Jose, Arevalo. Barangay Santo Niño Sur, Arevalo. Barangay Santa Filomena, Arevalo. Kag Barangay Quezon, Arevalo. Lamon kamutudo na. Kabay pa sa anom ka mga barangay ginlawag ko sa Arevalo. Wala sang may nalamita sa kaso. Mga ka-K5 nga inog-file sang DSWD sa buwas nga adlaw. Ang kaso administratibo. Pagkatapos, among kaso kriminal dayon. Sunod, mga ka-K5! Sa distrito Sangharo, Barangay Quintinsalas, ang perte ka! Tigadluman nga kapitan, man nga grabe nga hunting sa iya, sang mga katapos ang media, hindi sa makitaan sa barangay hall, hindi sa makitaan sa balay niya. Tigadluman may pagkaala kwa ni. May pagkaala, duwindi ni o kon ano gani ni ka parang tigadluman ni mga may pagka-kuan guro ni nang hapos gapakabalo sa magpangindulaan mo. Magician guro ni. Grabe manago. Mga ka-K5 hindi makita ang barangay kapitan sang barangay Quintinsalas. Sunod ang barangay Buntatala. May-ari ni sasang ebidensya ang barangay Buntatala nga nagapanawag mo na ginabidyo bation. Hello Kap, hello Kap. Di ano niya Kap man kay hindi ni may-ari, di Kap nga hindi magbayad oh. Ay hindi pagyatag iya kwarta. Kap ano ni Kap? Ha? Ay pagkatulan na sa imo sa may barahan sa may hamungaya Kap? O sige Kap tutulan niya man ng hamungaya Kap amo na sa ang barangay Buntatala. Ang barangay Lanet! Ang barangay Lanet nga paborito kag idol ni Bugrang. Mga ka-K5, kinambalan niya nga tigulit nga kapitan. Kalabot nga tigulit nga kapitan, mala ang kwan. Kalamadyong. Hambal na ni Bugring. Kapitan sa barangay Lanet. Mga ka-K5, amo pagini. Sunod, barangay Kamalig. Oh! Sunod, barangay MVH Sanuba. Sunod, barangay Kalubihan. Sunod, barangay Taytay Sunto. Ang barangay Taytay Sunto ni sigurado kung may kaso, gini man nga mga ka-K5, namuwersa ng kapitan di. Pagpamersa sang kapitan mga ka-K5, gindalaan niya abogado to, ang isa sa mga nag-comment nga mga pumuluyo. Dalaan niya abogada, kaging sulong, mga ka-K5, 40 kesong yung kapitan dabi mo lang. Oh, so may dala nga mga intimidasyon ang ginimo nila sa mga pumuluyo dira nga mga ex-beneficiaries sang mga barangay Taytay Sunto. Oh, sunod, Barangay San Pedro, Haro. Sunod, Barangay MH del Pilar, Haro. Kag sunod, Barangay Desamparados. Kamo pag nga barangay mga ka-K5 nga may ato man to nga ebidensya nga ang 8,000 nga natipon kag 8,000 nga nakuha sang barangay. Gindali-dali nila nga ginpabalik mga ka-K5 sa isa sa mga benepisyaryo nga nagreklamo. Kung wala nagreklamo, wala pag-ibalik mga ka-K5 ang 8,000 nga ginkalta sa maripot nga sugilanon.
iniya sigurado gid nga may ara mga ka-K5 nga natabo nga kaltasanay nga kay may ginbalik. Ay Black K500. Botsilingon, kung may ginbalik, botsilingon, may ginkaltas. Amo nang isa sa mga ebidensya mga ka-K5. Kung nga ang nga nagpamatuod ka naghambal ang taga DSWD nga matuod ang report kag aligasyon nga may kaltasanay nga natabo sa kada barangay sa kutob sa mga ginpanguna ni Mayor Raisa Triñas nga parilisan. Siya sini ang nagpatigayon sang pagparilis. Mga ka-K5 kay syudad kunomong. Suno diri sa kay Assistant Secretary sang DSWD Polidisma nga na-confirm nila nga ang nagparilis sini amo ang syudad. Di kun ang nagparilis sang syudad ang sini mga K5 amo ang syudad. Ang buot silingon kwarta sang syudad. Pumuluyo ang syudad amo ang nagpatigayon. Kung sino nag-request sini. Kundi siyempre si Mayor Raisa Triñas. Alang-alang man na si Donald Trump ang mag-request. Kasi Donald Trump yung presidente sa Amerika. Alang-alang na mga ka-K5 nga ang Prime Minister sang Thailand o kung Prime Minister sang Cambodia. Kaya sila nga duwato gagirahay sila to yaw. Nabumbahan na sila to. Amo na nga sa Asian Games gani mga ka-K5. Ang mga players ang Cambodia nagprauli kay dito tiner sa may Thailand dito ginahiwat ang Asian Games. Nagparauli ang mga players ang Cambodia. Kung nabudlay na manalabita pa tadi karon sa kuandi sa binakbakan. Mga ka-K5, alang-alang na sinong magkwan, alang-alang na sino ang masugo. Kay suno sa kay Asik Ledesma nga ang nagpatigayon sini na nagparilis ang kwarta sa DSWD nga amo ang taga-syudad sang Iloilo. Sinobe ito na siyempre si Mayor Inday na hindi ba? Si Inday amo ang nagparilis mga ka-K5. Tisubong hambalya silinga kuan mag-support ko silinga sa investigasyon na ginana-investigaran ng mga kapitan ngani. Yes. Nugay na da. Sino tudlo si Mos na? Kung may kayo tunuan na mo na yan ihambal mo? Basi mambal ka man nga mo, grabe to, makon mo stress gitong kwan. Na-traumatize gito siling ang mga kwanto, ang mga kapitan na traumatize. Mga makon mo, ila na gani tani ko. Nang hatag pa sila sa iban gani, ila na gani tani, tumuti na traumatize ki sila. Kwanon tagini, suportahan tagini, Pares bla to sa hold up, bla? Nga nang hold up na trauma pa. Ang nang hold up mo pa ang buligan. Ano pa, hambal sang biktima, silinga, oh my gosh. Next question please. Ay kalain, Moriones, tigarapon ni Santissima. Unta na mga boy ko na karon. Araw-araw, kamanti mo, man ka komentaryo lang tadi. Ano kumanin mo, Yorma? Ano ipanghaboy mo kwarta, okay lang. Mamulot kami ni K5, Andre. Mga ka-K5. So, amo ni nga mga kabaranggayan, mga ka-K5, ang napanglawagan ko. Amo ni sila nga mga barangay ang may posibilidad nga pasakaan sang kaso ang sa ila, ang iban sa ila sinidiri. Oy, kita gambal nga tanan-tanan sila, failan kaso ha. Ang iban sini sa ila kutob sa mga nagpanindugan nga naghambal nga may kaltasanay. Pero kung si Asik Ledesma pa, orchestrated, ginplanuhan, well-planned, buot silingon, may ara sang hari-hari sa ibabaw. Amo na gurong ginahambal sang mga konsyal dira. Ilabi na si Tiyay Nini. Ari Nini. Silingan, siya na ko magkomentaryo. Dahil niya kay basikigan ko sang babaw. Tingnan magambal kita nga babaw kay 500. Kung ang opisina nila sa mga konsyaltara sa may legislative building, ang pinakababaw daw, opisina ni Lablab Arundam. Kaya lang alam mga Lablab, makik sila kay
Hindi man sila under kay Lablab kay ina. Kisa ginabuli pa nila sa Lablab mo. Hindi ba? Mga ka-K5. Te. Silingon may pinagbabaw gid. Ano classic babaw na, babaw lunok. Mga ka-K5. Istoryante na karon diri sa ato sining nga pagpangalaga diri lamang sa K5 Night Watch. Amo na ni. Kan taon ti ginabi kun kayang-kaya ni nga kwanon nga inang salumon mga ka-K5. Lantawon ta kung kayang-kaya sa lumon ini sang sining ginatawag nila nga babaw kay orchestrated gani ni Will planado mga ka-K5 orchestrated kay palariho simultaneous ang pagbuhin sang tag 8,000 pesos hindi lang kay siling sa piyak nga barangay to 8,000 sa piyak nga barangay to ni Bimel sa piyak nga barangay to 7,000 sa piyak nga barangay to 5,000 hindi palariho tanan-tanan mga ka-K5 ang buhinay. Palariho ang hatagay kag palariho ang buhinay. Orchestrated gani kung si Asik Lidisma pa. Nan, ti sino ining ginamining o ginatudlo na kinahambal nila nga babaw. Amo ning pangitaon tang babaw ni. Kung sino ang ari sa babaw ni ginahambal nila nga amo ang nagmando. Nga kinanglan buhinan tag 8,000 ang ginahatag nga mga ex-beneficiaries sa aton sini nga mga beneficiaryo mga ka-K5. Oy libla. Tara karon diri sa ato sini nga pagpangalay di ba panaton nga mga headline. Dugang naton nga mga balita mga ka-K5 dugang nga mga headline. Ang balita lokal Vice Mayor Lablab Baron daging klaro nga hindi pag-insulto sa majority ang statement nga iya nga ginbuyan sa konsiho. Ano to statement nga ginbuyan niya sa konsiho? Kapag insulto, siya gani gina-insulto. Ka-K5. Siya gani gina-insulto. Si Sien Mabilog gani, pero may gina-insulto. Kaya wala labot sila dira sa City Council. Palariho lang sila da nga ga-insultuhanay. Pero may ginatira ni Councilor Doron si Councilor Sidpre Cabaruna. Kung hindi ganis, Councilor Janiyang. Ang isama niya, ay daw mundo man. Kaya sa kabalo nga gina-insulto na siya. Ginahambalan na sa sangya, ilan yung makapdanan sila, what are you talking about? I can understand what is you're talking about. I can lain. Nag-insultuhan nila si Janiyang nga hindi kunukmaan mag-English. Tinga kinanglano, gina nga mag-English, nga namin ka mag-English na para nga magtalakay si imo nga mga ginahimo nga ordinansa, ni Blacky 500. Sa iban nga mga pungsod to nga, sa iban nga mga pungsod to, magtalakay sila sa sesyon nila, English lang. Kaway man. O hindi ba? Sa iban nga mga kabanuhatan nga, kinaraya, maganisan dato. Pero but anyway, mga K5, kung maintindihan mo lang, kung kayang-kaya mo lang mag-in-English na kag maintindihan mo lang, tuduhin. Pero kung dami nyo kinamatis, dami siyang kinamatis, na intindihan nyo lang, kaya mo gimana. Nga Pilipino, kita lang, kita masagay kay in-English, may Amerikano, takay. Kita ka mo nga mga Amerikano, magkanto din sa Pilipinas. Mga K5, nga, inilunggos lao. You girls. Yawan pata kapangita kay diya kung paano to sila maintindihan kay magagkanto sila di kita pag-adjust. Hindi Blacky 500. Kung kita magkanto sa iban nga pungsod, kita ga-adjust. Kita ga-adjust ang lingwahe. For example, kanto kita sa Dubai to, ang aton kita kabalon ta maglingwahe sang Arabic nga halambalanon. Magkanto sa Amerika in English makita to. Yang kung sila magkanto di sa aton kita piyag English para sa ilaman, yuda puga bilik sang ilekya. Ano na yaman? Hindi Blacky 500. Mahiling na kita piyag-adjust. Dapat kita dire mga kwan. Kita yang adjuston. Sila yung ma-adjust aton. Kung kinahanglanon gidman sa isa ka sesyon sa pag-deliberate mga ka-K5 sang mga issues o kung sa pag-deliberate sa mga ginahimo nga mga ordinansa, kung kinahanglanon nga ilungguhon ta, karayahon ta, himuon nato nini
Kay man kinahanglanon pagani ina nga amo na nga ton local dialect ang gamiton para maintindihan sa mga pumuruyo kung anong ginatsa. Kay ginaplastar ta nga ordinansa. Kay nga gina-translate man na niya sa English ang aton nga mga stenographers. O hindi, Blackie 500. Tuda po, gabilis ang ilik nga. Gali ka hindi kabalo mag-English, kaya nyo? Kabalo kamo mayan mag-English, naminami kamo mag-English, nga mga maalam na gid kamo kay sagad kamo mag-English. Bilis ang ilik nyo, lapo gaya. But anyway, ayaw nyo na English no? Ay, kalainin. Sadya! Ay, sadya, ino. Ay, kalain. Oy, ni Bla. Way kuno silaga ininsultuhan ay sa may City Council. Hali para sa liga nga insultuhan ay sa may City Council. Daw pareho lang gani na gado pamatyaga ito mga bata jutay kamuda. Dapat supposedly mga professional kamuda sa City Council. Pero kung imo lang tawon ano ang nasa diin ng professionalism da sang City Council nga ang isa to nga hambal pagkatapos insultuhon kay isa. Hindi na ya pwede. Kay pariho kamo dira posisyon palariho kamo rangko da insultuhon mong imo nga isika pariho. Hindi Blackie 500. Ako insultuhon nyo. Salamat kamo way ko nagdaog. Kay ko nagdaog ko. Pagkatapos ako ulo insultuhon nyo. Ay gani mataktak ngipon nyo ay. Way kamo kabalo nga. Pariho kami sadto ni Kwan atong ning dalagita bla to bla nga taga barangay San Pedro Mulo bla. Dumduman mo to kay 500. Pariho kami sa tunga duwa tinunan. Mga disipulo kami ni Jackie Chan. Waka daw! Waka daw! Mga kaki-5, gapa namit sila, mga sagad ko sila mag-English, namit sila maghambal sa mga kunano da. Pero mga kaki-5, pauyaton mo sang microphone, paprogramahon mo sa radyo, di mga Jess kabalungan. Tapos, ari pagit kay 500, ang pinakamasakit sindiring ng tuman kakaalam Blackie 500, pertesimo ka alam, sagad-sagad ka mag-English, alam gid sa imo. Tapos gamiton mo imo kinaalam sa pangawat sa kwarta sa kaban sa gobyerno, ay kalain. Ay, Blackie 500. Alam ka. Bueno, minami gid abogado ka daw kunano pagida nga klase sa mga alam, no? Pasensya sa mga abogado, pero gali kay mati ang ginahimo nga talaksan halos kalabanan abogado no? Alam gid mga abogado mo. Mga kaki-5, no? Ti alam ka, grabe si mo ka alam. Ti naminami. Idol ka mo namon kay alam ka mo, sagad ka mo English, tanan, grammar nyo mayo. Pero galing sagad-sagad magkamumangawat. Sagad-sagad magpalusot sa kaban sang gobyerno. Kabalo magdoktor sang mga papilis. Lantawa tungod sang kaalam sa mga yudipatula kita. Kita nyo lutsan nila sang trilyon-trilyon nga ghost projects. Kay 500. Lantawa nyo sa sobrang kaalam nila. Lutsan nila mga kaki-5 sang mga lapit-lapit sa kamilyon nga balor sang waiting shed nga ahaw-ahaw gidama nga. Picture ka ba sang waiting shed kay 500? Lutsan nila sang lapit isa ka milyon nga waiting shed. Nga kun hambalon sa akon nga mga amigo, sila nga pare bisan grade 1 section 51 kay insindi na nga ang iya sila siguro nga pangakuan nga gasto pinakataas sila siguro mga darwa kagatos kalibo. Kay gani guro klabon. Tapos simuan nila yung 1 milyon, lapit-lapit 1 milyon, mga 800,000. Tapos ang kuan pagid, ang overpass sa may diversion, bangol sang tuman kaalam sa mga yunipatulan la, gamito ng kaalam nila, palapawan ta nila, makon mga arang waiting shed doon, tawablaw. Awawa mo amo lang ginawang, purungkuan niya daw mautod paganin ng buwisit, no? Pungkuan guro na sang mga daw dabyana kan lagko, sino ba si makraligto na? Kaya nga, bilugon lang nangagin butang na daw. Nakakipe, balori mo yaw, 800,000. Amo na ito, tungod sang tuman kaalam sa mga yunipatula nila, panusutan ta nila kung paano kawato ng kwarta sa kaban sa gobyerno.
Ako niya idol ko na iya si Kuya Janiyang. Kali kay ang isa man niya daw mundo man way mga bato. Ang tawa ko ni ginahimo na lang sa nga kalantsawan sa mga upod ya. Ako mga ako pang waslikan ko ni mo. Oh, hindi bla. Oh, siling ni Filomeno Bernadas Senior. Siya daw unfair idol John. Siya daw unfair idol John how? Kung kapitan mangawat kani kasuhan, dayon kung kongresista mangawat due process pabalik-balik ya. Ara man gina-file man sila kaso. Ara na file naman sila kaso mga kongresista. Due process man sila ginapagit ang sa kuan sa barangay kapitan ginpagi man sa due process. Kita nyo may mga investigasyon. Due process man Tanan-tanan ginpagi sa due process. Ang amon gani gusto namon wala na due process. Nga mga K5 ari unfair katama sa mga unfair pag niya sa mga ordinaryo nga tawo kay 500 hindi bla? Ordinaryo nga tawo nagsulod sa may mall, nagpangawat sa isang pagkaon kay nagutom siya, nagkuha sa isa ka putos nga tinapay, at pagkatapos nagkuha sang gatas. Ang ligat to Iloy mga K5 Iloy nga may bata nga pila pa lang kabulan, nagpangawat sang gatas kag sang tinapay kay dalon yas bata ya kay nagutom, wala kwarta ang Iloy, nadakpan, ginsulod sa prisuhan. Kay 500 di bla, ginpriso dayon. Mas unfair ina sa mga ordinaryo nga tawo. May gani ni mga kapitane kay ginagi sa due proseso. Ginimbestigar anay nga kung sa bagay lang tawag laging pangawat sa mga yun patulan lab milyon man. Amo man na sa mga congressman, sa mga taga DPWH kay sa mga senador. Tanan-tanan sila. Ginpaagi man sila sa mga due process. Ang kaluluoy lang kita nga mga ordinaryo nga mga tao kay nga pag ordinaryo kita nga tao ang hostisya nagatupa dayon, ginapriso ka dayon, tapos ngita ka lang inugpiansa kung may inugpiansa ka. So then ang inamban yung mga unfair na no, that's fair katama ng ginimo sa mga kapitan. Kung ako ganiya pasundan kay Pepandre, pag mapamatudan, pangutdan ko na kamumuo. Para insigidang hostisya dayon blaw, pataw dayon blaw. Ay man sa Japan to, dakpan kito kawatan ko, tutdan ka na tutudlo. Dan tawa ko ni way kawatan sa Japan. Sa Japan mga K5 way tiya kawatan. Kag hindi to ya damo K5 Andres ang mga inang dispatsadura sa mga baligyaan bla, sa mga ginabaligyaan bla K5 Andres. Wala to ya damo dispatsadura. Paglabay mo da may tag na nangadaan ng baligyam. Kita mo da kung pila biliya. Di kung may kwarta ka, bili na mo da kwarta pagkatapos lakat ka dayon. May ginhimo na nga kwan mong inang ano ganit pa na siniyon ang may ginhimo na diri sa aton sa Pilipinas nga isa ka ano gani niho inang isa ka paghimo sang may ara sila sang ginahimo mga K5 nga isa ka ano gani ni nga tinagagamiton ko. Pato karon balikon ko lang. Wala yung gatigulang kana do stack up kung kaisa na. Akuan gali ng experiment. May ginimo nga experimentation or ginatawag nato nga social experiment. May ginimo diri sa Pilipinas, may ari na ginimo diri sa Pilipinas social experiment. Mga ka-K5 sa ginhimo nga social experiment, nagpabutang siya sa isa ka store, tapos ang store nga ini mga ka-K5, ara na nakabutang ang mga display nga mga baligya. Pagkatapos sa mga display nga mga baligya, nagbutang siya sang mga tag kung pila ang bili. Tapos kinbutang niya da ang isa ka box nga dra mo ibutang imo nga presyo, dra mo ibutang imo nga bayad. No, dra mo mabayad kada. Kung pila ang imo ginbayad, kag kung pila ang sinsilyo, kwa ka lang sa sinsilyo mo. Bilin mong imo nga ginbayad sa balor sa imo nga ginbakal. Sos. Why gani mabulanan puto.
Kay 500, wala gani mabulanan puto. Ano din maputo na kay kwao niya na baligya, pating kwarta nga ra sa bakso buso niya pa kwa. Amo na kagago sa aton sa Pilipinas, sabi nyo lang. Si iba niya pungsod, makakifay sa mga Japan na ya. Bili mo lang da, bayad ka lang, no? Baklon mo lang na ginagusto mo baklon, bilin mo ang kwarta mo da, lakat ka dayon. Diriya sa aton niya sa Pilipinas, may ara sila nga social experiment, kinimo amo na. Way gani mabulanan, puto. Hindi maputo na nga makwa na sa sang baligya, pagkatapos, way na sang bayad kwarta, ang kwarta nga ginabayad si iban nga mga honest nga mga tao, ginakuot ya pa kang dalo. Ginakawat gani ang ginatago na pinahan ang ginadisplay? Ases! Adin mga Jess, madam! Hay! Muna mga kakifay! Muna nga namin, diri sa aton sa Pilipinas na dapat ipa-implementar ang mga kasubos na muna! Pag mabalaan nga kawatan kahit tutuod di mga kakawatan, utdan ka mumuo! Tapos ang kamumuo, ay pagkaon siya. Ay, kalain! Ay, ni Blang! Istoryahan na karon magka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad sa iban paraton nga mga balita kay impormasyon. Iban paraton nga mga headlines. Dugang pa nga headlines, may isa pa. Isa pa ka headlines, isa na lang. Mga ka-K5, no? Congressman Lores Defensor wala ginadinay nga dako ang iya nga alokabol. Kayo kaya sabat si Congressman Defensor yan, no? Istoryahan na karon ang parte sa alokabols bala. Kay na mga ka-K5, ginapasibangod naman na sila nga mga kawatan sila. Sa totoo lang, gusto na sabat ni Congressman Lawrence Defensor. Mas pasalamat kamo nga ini nga mga congressman, mga mapisan ini sila mangayo sang mga project sa aton gobyerno nasyonal. That's why nga pasalamatan nyo na sila kung dagko ang ilang nga mga alokabols. Kay ginabutang nila na sa mga projects. Wala nagakadto sa mga bulsa nila mga ka-K5. In fairness sa sini nga mga congressman. Turyan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad ang mga balita nga inyo batan ng builog na ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500 da Superior Antioxidant kag sang Mighty C di Alkaline nga vitamin C. Kontrabalatian katulad sa mga hypertension, diabetes, high blood, iban pa nga mga balatian katulad sa cancer, kana klase sang cancer, kay iban pa nga mga kauturan naton nga may mga problema sa lawas. Inom kita sang Klinika DTX pabalik kag Mighty C, di power combination sang Klinika de Alternatibo. Bangon! Ini mga ka-K5 puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 batok sa agod nga pagpunggan nato ng punggan nga mga nagatubo nga mga bukol sa lawas ta. Taas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenol nga halin sa DSE o kundi sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga punggan or patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. Naulat nyo, baka K5 hindi nyo na pahulat tapang nga magtubo mga bukol sa lawas ta, proteksyonan naton kaugalingon, Klinika DTX 500 Mighty C, adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Alas 8:21. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw anuman ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang nga panundumon may Ginoo sa gihapon pagida ng mga luha ibatan ng problema magbangon kag magluhog sa bago nga paglaom wala sang daya ay bisan nanuman kabudlay
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, naglaga sa ito ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastate sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatiga sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpagaya sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadaglan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa ang palangga, sa tisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga estasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
puntat anay sa trabaho because nga sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhit na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras naton karon nakalabor kita sa 31 minutos nakaligad sa alas 8. Kinatamyaw naton kay naknali sa ato sini nga mga followers sa kay Laila Binyas, maayong gabi, kay Leo Recto Matiliano, good evening man, Marinette Manikan, good evening, kay Wiljo Nalunef set ni off, good evening man, kay grabe ngalan niya, basta radyo ba? Basta radyo, ano? K5 News FM may gabi man, Narciso Bolivar, no? Dira sa Hong Kong, may gabi man, kay Switchel Duterte, good evening. And sa kay Ralph Abario, watching from Tibiao Antique, good evening. Alberto de la Cruz, good evening and happy birthday gali sa kay Newkis Sari Sang Rizal Lapos. Kay Nanitsok Kang Orili, good evening man. And sa iban pagi nato sini nga mga followers nga naga-monitor diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kay Laila Binyas, may gabi idol Maninoy. Kay kag sino pa? Why na? Okay. Sa aton man nga mga followers, no, diri sa K5 News FM Iloilo, good evening man. Sa kay na Lapating, ya dati sila nga sa Kuwait amo man ang especially sa mga farm ginabutang lang sa box ang binta. Agahan na punan lang, wala sa may nagakuha. Dito ya sa Kuwait, dira. Testingi butang ni sa aton. Maria Ihunis, tigarapon ni Santisima, bisan pinamakal mo na gani sa grocery. Ahaw gani kay 500 grocery mo. Ang grocery mo, pinamakal mo. Tong-tong mo lang, tapos hulat ka taksi. Ngita ka bisang Barbie taxi, abi, pag pangita mo sang Barbie taxi, pag padulog mo sang Barbie taxi, pag balikid mo, ang imo
ang imong nga ginatungtungan ara pa pero ang imong ginatungtong nga mga pinamakal wala na. Sakay hay gamay da may gabi man watching from Lebanon sakay Numar Otliatmon Nubma. Napangmaliskad yung mga ngalan nyo. Paano tanabi malawakal sinsakto man? Ang gabi ko no sa mga taga Santo Niño Sur Aribalo. Kay Mark Paul Aguilar Timelo. Good evening always on air sa Pasig City. Kapamati. Narciso Bolivar. Kay Ana Lapating. Nonito Sumbong. Yaha kuri kagid kay 5 John. Mga nakabarong abi mo kung sino nga mga matarong gali kay mga takaban man. Sobra pa sa takaban. Dalok-dalok suwak-suwak pa. Mayo pa gani mga ido kay makakatakab tulan. Di naman nakabliwat. Ang ilaya makatakam na tulan, dugangan niya pag isang unod. Filomeno Bernada Senior, niya daw unfair na diyon sa mga kapitan, mga awat kasuwan dayon sa kongresista, mga awat yung process pa, balik bilik sang ilikid, siling ito. Amo na itong explicar ko si mo, hindi kay siling unfair. Fair na gani, ginpaagi pa sa ginpaagi pa sa due process. Kung nga niya gusto ko, ang unfair na iya sa mga ordinaryo nga tao. Check naton mga K5, ari na sa piyak naton nga linya si K5 Kim Kaloyo sa mga detalye na sa mga balita angot sa siring kaso nga inog file na sa buwas nga adlaw. Una ko nung i-file dito sa ombudsman, dito sila kuno makadtong ato sining nga mga kwan nga mga katapos ang DSWD labi na gid si Secretary Rex Gatchalian abot buwas diri sa Iloilo upod sa kay ASEC inang Polidisma. Agod nga sila mismo magpangamot sa pagpasaka sang kaso upod sa legal team sang DSWD mga ka-K5. Check naton ang report impormasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaloyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Malamig ang simoy ng hangin. Iti ang tabing kanta ya be. Bebe. K5 John! Nara. Masugod ng kanta, makanta. Kumukuti-kuti tap. Bumubusi-busilat. Aragay. Yan na da. Aragay. Ay, kalami to. Ano pag yung iban man, kaya 5 John, mangita, katano ganin man. Bago nga kanta. Ang kwan Damawi-wawi. Okay. Kanta ni Willie. Kita mo na kay 5 John. Oo. Kita mo nang gasabit-sabit na. Di ka dapit na ka sa mo. Di ka dapit na sa overpass? Yes, kay buwas na ang target completion date nga daan. Okay. Tingala ko nga daw ang itsura mo daw mo amom pulo palapit sa overpass mo daw pulo pariho kamo daw. Anong pareho? Ang kolor sang bayo mo, amo man ang kolor sa likod to nga daw medyo pula-pula, nga daw orange. Biko kabilya namin mo ay kalain. Hindi Sabi ko kabilya for stupong. Hindi ang atop pala na ang taon mo ang atop na daw amo man sa kwan mong daw amo man sa engineer nga nagtukod guro mo. Again na. Buwas ka kay 5 John. Signing blue ang atop kay 5 John. Blue ang atop. Gali, blue. Kaya ba nila, blue is the color of peace. And ano pa ganyan. Ano ka signify isang blue? Basta do ka tinlo, do ka amo na yung katawhay. Ano man ang signify ya? Kuan man ang kuan man symbol man sang color sang mata Abi ko simbol pag isang partido. Partido ni ila partido Ang ako niya simbolo na sang kuan sang mata nga blue. Kilala mo ang mata nga blue? Blue bilog, gano? Hindi. Blue butlogon. Nalimtan ko to naisahan ko 1-0. 1-0. Blue. Muna sila sang kwan sang balatian nga flow.
Flo. Anong Flo yan? Flo Panago. Doon na nakilala nga may Flo subong ha. Siyempre mga maninoy subong nga daw inugatag sa mga yado ka mga ihada. Ang balatian na subong may Flo sila. Flo Panago kag Flo Pigado. May bulongda. Ang bulongda ti kuan muna gani Flo Panago. Para hindi Sabi ko bulong di Trebayo. Sa Flo? Ang pure nga Flo yan. Ang pure nga Flo. Abay, dami ka kipay doon, tamyawon ko lang galing kauyat ang kamera na ton birthday ya subong mo. Ay, oo, gali, no? Birthday ni Makoy subong, ni Makoy? Oo. Pero ka na edad mo, maayo ko mga, batsagan ko mga 21. Mga 21. Hindi maging maguro 21, mga 23 siguro. Mga 23. Mga dira-dira. Siya gawiyat siyang kamera si mo subong. Tingala ko nga do ka nami sang kung kuan mong will trade ni sang kameraman mo. Wala sa sang pas mo. Way pas mo. Ang iya kamot na pamatyagan ko daw ulo sang manok. Kaya ulo sang manok. Ay hindi tisingib lang ulo sang manok butangan mo sang kamera. Way ga uyog. Way ga uyog ng kung ano na steady lang na saya bisan idlagan-lagan mo na kag mo amuhon ang kalawas ya. Ang ulo yan ay ga steady pulso na yung ulo sang manok. Ang ako niya bika kay 5 John nga ulo ga balikid kay may mga nagalabay nga mga gwapo nga gadjaki. Wow. Gani no beto naglabay to sa kilid mo to ho. Ano paano? Dugo sunod man diog ko mo. Daw sungkit-sungkito niya pa kada. Labay-labayan niya pa ka kada kuno abi ga jogging person ga panilag-tilag to niya sino do si K5 Kim gini mo. Ara pa hiro ga bisikleta sa likod mo no kuno abi bulo bisikleta. Ay kalay. Sige so buwas umpisahan na buwas nga daw ibuksan ang sa dalom gani sa iya nga sa piyak na gali hindi gani nang iya nga kwan nga ano gani ni ho ang sa piyak nga side dira ka gali sa piyak nga side no sa side sang inang ano nga sanay na sa Smallville nga side ka nga area. Yes, sige 5 John. Ang iya nga hagdanan dito sa piyak. Duwa magtimbang ni siya kay 5 John. Ang isa ang hagdan niya, ang buto duwa apat na galing mata ko pero hindi kaya po makakita ha. Ano na do pa ano nakakipay ba kakipay Makoy hiho pata. Do patahan ka kay 5 John na mo ni ang sa piyak nga side. Okay. Nang tinabuksan na, hindi ba daw masirapan na sa nagligad? Why pa? Subong kay 5 John ga overtime sila. Ga-overtime sila subong nila kay para puas. May mga gaubra gyapon gakakaso mga scaffolding. Ipakita be mga itsura sa mga manog lanta sa mga manog obra be. Alito sila sa babaw, abi mo. To sa babaw gani sila. Hindi makita Pero actually kay 5 nanara sa piyak may ongoing pa dito kay 5 John may tabon pa to nga mga asin. Pero amo na subong ang gina-overtimean nila nga maamat-amat tuwa. Kaya actually may truck diri probably yan niya sang contractor kay 5 John. Gamay na lang do mga around 5% lang naguro ang ulobrahon nila nga pangkakson naman na actually kay 5 John. Inangagaw nila kay syempre nagpromisa daan kag nagputang daan sa project billboard nga December 11 ang target completion date sang sini nga overpass na kon madumduman naton una nga price is supposedly 4.1 million pesos. Ugaling no agin batikos nagtribukahaw gin papanaog morgan panubo sa 2.8 million pesos. Tungod kani nga gin pa barato or nag-change sila sa iba nga mga materyales. Ang City Engineering Office o kon CEO sang syudad kay 5 John. Kita mo gilang na kunway na nagtribukaho sa media kagaway na gintalakay sa makatapos ang media laban-laban na makon mo mga sobra naman 2 ka milyon mga 2 naman ka milyon ang ginracket sa aton sa mga yudikak mga sungak-sungak nila nga mga tawo da. Kung ikaw magtanaw
K5 John, ako nakita mo sa baklang kad ikaw ma-estimate pero ako nabi engineer ka pulot ka subong. Okay, Kasagan mo mga pila ni Valoria K5 John. Hindi ko man siya ma-determinar kung pilagid kay man nga kinanglan makita mo na ang mga materyales, makita mo kung ano ang mga kung ano ang mga ginpanggamit nga mga materials bala no kung ano kahipid kag kapulido sa pag-obra. So hindi mo na ma-determinar sa tulok lang. Pero inang kon kanon mo kon estimaton mong iya nga kalabaon lang gid bala, kalabaon lang ya, hindi ka mag-estimate sa mga kun ano gingamit nga mga materyales. Kung i-estimate mong kalabaon nya gid lang, bisan ano pa kanami siguro sa mga ginpangimo magluwas gid lang kun gold siguro da kag silver ang ginpamutang nga mga kuan nga mga materyales. Siguro mga masobra gyud siguro sa 4 milyon pero kon ang kalabaon niya lang kag kun ordinaryo man lang ang mga ginpanggamit, way gani guro klabot na 2 milyon na. Ano naman dumakit do ang ning mga top kay 5 John. Dumakitaan man naton sa iban man ya mga sa mga schools na bala ket mga hallway na kay 5 John pasulod sa mga universities. Dumay pag-similarity do mo man ang mga gingamit kay 5 John. Padagan na tanila ka kuan ka drawing. Padagan na tanila ka drawing daw mga design na mo na padaog na sa aton pro balaan ta man nga nagdrawing da libre na ang mga drawing na kay ang mga asosasyon sa mga artist na mo nagdrawing da libre na. Abi mo ha. Member nga daan ko sa mga artist ay kalain. Ano na artist ka kay 5 John? Artistahing paka. Ay kalain. Kalain. Sige, tumahay daw tawahay na gini siyudad ta subong do da jutay ng mga salakyan nga nagalabay-labay. Yung kalaban nagakadto to sa SM subong kuano pinamakkal guro na sa ilang mga exchange gift ay. De pareho sa imo kay 5 John ikaw na baton mo nang mga 13th month out. Way pa ko kabalo lang tawon ko pa kun ara na pero basi kun ara naman ara na gali. Wala ka kay 5 John. Kita mo gila na bosos ako naman ulihin naman ko sa inyo. Ara na gali, ara na. Mayo na ka kay 5 John. Mayo na kay naubos na abon ara imong gyapon. Oo, kay way kumakwan, way kumabalan nga ara na gali. Gabi ko diabi ka kadto mo. Ati mayad ko nara na ba tapos gid may inog kuan na ta sini. Inog bakal na ta sini sa Jibal naman la. Bisan dira pa sa kuan sa may ano na sa piyak daw ng Senzone? Ha? Ang rustika. Rustika. Nakaon tada sang kuan. Diba nilandahan ka na lang dara kay do matyagan ko hindi gid ako ka-afford mo. Sa kuan sunod tanan kamo, sulod kamo sa rustika. Kay isipon pagkatapos ipaisip ta dayon sa tanan-tanan sa waiter, pila kami tanan. Pagambal nga din sa mga pulo kamo. Sige, pabayara sila tag isa-isa. Sabi ko pang sunod, doa na yun. Ay may pakaunon taga mo sa rustika, hindi gani sa Jibal pidi. Sige, so ano na tong latest? Buwas sigurado na ni, kay 5Kim? Kay 5 John, ang latest na update sa aton ni ASEC Paul Ledesma sa DSWD for Regional Operations kay 5 John. Nya sigurado buwas ang ang kaso nila nga ipasaka administrative. Ang punang unahon nila buwas at 10 AM dito sa may Ombudsman Central Office gate sa may Manila kay 5 John. Sila yung ma-file sang administratibo nga kaso. In particular ning graft and corrupt practices kay 5 John, wherein magaupod gid sa pag-file si DSWD Secretary Rex Gatchalian as well man kay 5 kagahod sa mga motor diyo na mga pasika. As well man kay 5 John ang tawag na ang aton siling ombudsman which is si Jesus Crispin Remulla or si Puying Remulla kay 5 John kag nagpakita sila sang pagsuporta may kang tanan diri sa pag-file na driya sang administrative case. So actually kinakulat-ulat naton
Actually, probably masako pa si Asek Paul Ledesma. Wala pa siya ka-update balik sa aton or nakakater pa siyang tawag subong adlaw. Agot yun na may baluan kung may adjustment or ganisolto ang pag-file naman niya sa criminal cases kay 5 John diriya sa may syudad sa Iloilo. Pero kaya nasang aga, ang update nilang gid is ang sureball para buwas ang administrative case dito sa may Ombudsman Central Office. Ako na mo. Ang Ombudsman gali hindi sila mag-file kaso diri sa Ombudsman Visayas kundi dito sila madirekta file kaso sa Ombudsman sa Central Office sa talatapan gid mismo ni inang Ombudsman Boyeng Rimulya. Kag maupod mismo si Boyeng Rimulya kay 5 John kay nagkita man sa sang pagsuporta sa DSWD regarding sa pag-file sang kaso diri sa syudad sa Iloilo. Ay ragay sa kasikitin. Dugan kagat ka man lang sa mo. Dugan kagat ka man lang sa subay. Kala inin. Kasakitin. Ang Ombudsman mismo maupod kay 5 John. So kuan ni amo ni sang pinaka-the best diri ho sa aton nga mga tagpalamati diri sa syudad sa Iloilo labi na gid sa mga AX beneficiaries. Dapat mangisog na kamo. Hindi na kamo maghulat pa kay hindi na kamo maghambal nga tinahadlo ko kay kapitan kaya mo ni moto ara na ang naga-procurar sang mga kaso kutob sang mga gusto mag-file sang kaso kutob sang gusto nga magreklamo ang naga-procurar ang secretary undersecretary sang DSWD kag mismo ang taga Ombudsman Central Office na gid mismo si Ombudsman Boyeng Rimulya na gid Jesus Crispin Rimulya na sa no Boyeng. Yes, kay Patron. Siya na gid mismo ang nagakuan, ang nagaupod ka nagaplasta para nga ma-file ang kaso ni Bochilingon. Protektado kamo tanan-tanan katama. Kag ako nagapati nga hindi malabutan isak tuig, hindi malabutan tungas tuig ni marisolbar ini nga kaso kag magapangatubang ini kag mapamatbatan ini ang kutob sang ma-filean sang kaso, most especially kay ang kaso nga inug-file sa ila puro tanan kaso administratibo gid una no kay 5 Kim. Yes, so actually ang initial plan is diri sila sa may Ombudsman Visayas, so probably naka-istorya ni DSWD Secretary Gatchalian si Ombudsman Rimulya. Possibly pa siya nag-initiate man dito kay 5 John na dito na lang no mismo sa ilagad yung head office ma-file sang administrative case. Kung mayo to ya, ang backup mo gito is ang pinakabataas ng opisyal sang Ombudsman kay 5 John. Mayo gid no kag ari pagid ang kwan niya ang kaso kriminal i-file nila yap diri na iya sa kwan sa may Hall of Justice sa may syudad sa Iloilo ang kaso kriminal kay 5 Kim. Yes kay 5 John. So ano ang mga kinahanglanon sang nga dugang pa sang DSWD para nga maplastar pagid dugang ang iban pagid mga kaso may tsansa pa bala nga madugangan pagid. Ang pag-file sang kaso magluwas sining 13 subong ka mga affidavits nga ginuyatan sang aton sining taga DSWD kay 5 Kim. Yes, no. According man kay Asek Ledesma, nga positive na may additional nga mga reklamo dira sa ilang opisina aside from the 13. Ang ginahulat na lang nila is of course na mga affidavit, kag ang iban pagid no nga mga tawag na for example mga ebidensya just like pictures, videos kung may mga witnesses ni kay 5 John kay may arabi no sa iban nga mga nagareklamo galing ulihin naga-atras probably as we've mentioned sulit-sulit naman gani kay 5 John nga probably ang iban ginaareglo o kung ginapagi sa force abi or intimidation o kung ginapakulbaan ni sila kay 5 John. Ang gina-request ng Giteriya Subong sang DSWD Central Office sa pagpanguna no ni Secretary Gatchalian is mangisog sila. Wala na pala ulo atras-atras kay 5 John no. Ang harap lang sa pelikula pa nga walang atrasan wala sang dapat nga kahadlukan. Yes, nga mahadlok kamo kay ang backer nyo lang tawag lang backer nyo. DSWD Secretary kag Ombudsman. Sos, Ombudsman gidya mismo sa Central Office. Ombudsman inang Jesus Crispin Boyeng Rimulya. Siya mismo ang mga mot sila nga mag-uyat sang kaso nga ni.
Ti laban-laban hindi ni madugayan gid. Daw madisgrasya gid daw matulog gina sa prisuhan ning ibani kung hindi gani matulog sa prisuhan una-una ni kay kaso administratibo ang ombudsman laban-laban sinapadalana na sila sang kuan mong after sina nga magsaka sa ombudsman ang proseso sina daw padalan ina sila sang kuan no sang notice sang ukon sabpina no sang ombudsman nga pasabton sila within 10 or 15 days nga sabton ilang ining akusasyon kontra sila. Masakit sinidiri kay 5 Kim kay ang nag-file sang kaso mismo ang taga DSWD. Kag ginhimo nga mga witnesses ang mga AX beneficiaries. Buot silingon ang complainant ang aton nga gobyerno gid. Ang complainant yang DSWD gid jamong kag ang mga witnesses amo ini ang aton nga mga AX beneficiaries ni. So hindi ni pagpabayaan kag laban-laban tutukan gini ni Ombudsman Boyeng Rimulya kay 5 Kim. Kag according man gani kay Asek Ledesma nga hindi man niya magpatuga-tuga ang DSWD kun wala sila may nakitaan bala nga tawag na no nga dako gid bala nga kapaltahan dako nga kasalanan dari kay 5 John makon mo ang secretary mismo no sa DSWD ang nagamando kag naga-direct siya mismo hands-on siya sa amo ni nga kaso diri sa syudad sang Iloilo kay 5 John. Daw nag-epekto kay 5 Kim ang kwan, daw nag-epekto ang privilege speech ni Congresswoman Jamjam Barunda sa Kongreso kay nga naglanog sa bilog nga Pilipinas, nagkalabot sa opisina ni wala labot nga nagkalabot na sa opisina ni Secretary Rex Gatchalian, nagkalabot ginilabalaban sa opisina sang ombudsman. Kag siyempre ang ato nga privilege speech siyempre may record na ini ang aton nga Kongreso. Kung may record ang Kongreso, laban-laban makalabot ini sa opisina sang presidente ni President Bongbong Marcos. Si President Bongbong Marcos subong nagapahumot sa aton nga mga pumuluyo. Kay gusto ya nga klaruhon ang iya kaugalingon, kay gusto ipabalo sa mga pumuluyo nga ga-concentrate siya, nga straight siya, wala sa samay ginakinikilingan, wala sa samay ginampiganda, bala na kun kontra ka man o kun upod ka sa partido, basta iya ga-concentrate sa subong nga dapat dulaon gid ang korupsyon sa aton diri sa Pilipinas. Kay 5 Kim? Amo gid kay 5 June no kag actually hindi lang niya sa mga kongresista nato nakalabot ang ining mga information, damo naman sa nagpalapit no nga mga senador kay Secretary Gatchalian regarding this concern kay gusto man nila mahatagan sa hustisya ning natabo kag hindi na maliwat sa iban pagit nga mga rehiyon or mga syudad or nga mga kabanwahanan nabin or mga provinces diri sa pungsod Pilipinas. Kay actually abalan man naton nga ang AX yearly na kag from time to time may mga cash distribution kay 5 John. So kung tawag na no kung hindi mauntatanga mo rin ang mga practices nga as we mentioned before, chimpo pa ni sino nga ni kay 5 John, chimpo pa ni Guraban. Kon babae si Guraban, kon lalaki si Kupong-Kupong. Amo man sa kwan bala amo man sa kapre bla. Kon lalaki gani kapre, kon babae gani Camry. So chimpo pa na ni Guraban. Mayo kay nakalabot na ni sa Igtalupangod gani sa mga high ranking officials naton or mga national officials naton kay 5 John. Patimaan nga ang power subong sang ginatawag nga social media kag even sa mga local media de kay 5 John makalabot man no sa mga concerned offices naton or mga concerned officials naton kay 5 John. Dito matutuman naton kita ning una nag-post sa social media regarding this concern no sa AX ang una dito kinabi nga reklamo na baton naton is dito sa may Barangay Lanit and Barangay Quintensalas and probably ginakurog-kurog na ni kay 5 John ang iban nga guilty o kung matyagan nila dato kinreklamo sila ang theme song nila subukan kay 5 John bala ano kita mo ng pang disco na
Gimme. Ano to? Gimme. Aba, ko na kauyog-uyog ka mo, kakurong-kurong ka mo. Gimme na. Sabi ko na, ublad da. Oblad da. Life goes on. Gari nga ila kagay pa, John. Hindi na siguro life goes on. Ano? Tumigil ang mundo. Hindi gani ang kanta, ang kwan lang kanta sa akon nga amigo nga hiligay nun sa una nga ginkumpuso ya ang kwan na bala inang Adios Kabulakan, sining harding. Ako ang malakat, ikaw ang mapabilin. Walay libakanay, walay huding-huding. Kaysa karsel ang padulong ni Nining ay kalainin. Ano ka, sabi ka na, ano ba nagkadrama na? Ano? Masakit matuod ang dili ngayon. Aragay. Provincial jail nga kung ginsudlan. Si Parikamlon na namin na si Parikamlon kasi siya ng original kakanta mo. Pader na galibot sa kilid magtimbang. Rihas nga salsalon ang amon puwertahan. Tarararararan. Sagad sina si Parikamlon black sa sunod di dalon tadi si Parikamlon himon ta sa guest dio pakantahon tadi sa sang provincial jail. Siya nang kwan mong siya nang original nga gakanta mo. Amo nakaka-5 John kon may mapriso na feel ko i-invite mo gid na siya. Kon may mapriso na mo na ipakanta ko siya. Pare dali ka diha dali di pre kay gaanta talinpi. Tahon mo lang live ang provincial jail. Ako gusto ya ako pa mabaho. Masubo matuurang dili ngayon. Ati gitara dan laba. Inang bao perting ko gakurog na ni laban-laban ni lalain na ni. Gakurog na ni mga barangay opisyal magamuni man nga ang pinakamasakit ni kay didto gid ni i-file sa may central office mong naw ang pamangkot kay 5K mo niyo. After nga ma-file ang kaso sa buwas, no? Pwede kita ka pangayo kopya sang na-file nga kaso kag para makita naton kag malantaw kag mabasa kung sino ang mga ginpangpasakaan sang kaso nga mga barangay official kay 5KM. We'll coordinate kay 5 Junod dre kay DSWD Assistant Secretary Paul Ledesma kay hambal ganin no nga once nga filed na niya siya considered na as public document. So willing man sila to share kay 5 John in kaso. So we'll reach out sa ila kung sino niya ang pasakaan sa administratibo nga kaso kay 5 John. Ay so separado man ang kaso administratibo kag separado man ang kaso kriminal kay 5Kim. Yes. Yes, no, ang kaso kriminal kaya mo tong coercion, robbery, estafa kag ano ganing na limtan naton isa graft and corruption. Graft and corruption. Apat na siya diriya sa may syudad sang Iloilo sa Hall of Justice. Amo na siya ang i-file diri. Actually ginahulat-hulat pa naton ang update from ASEC Paul Ledesma. So i-try naton kay for example 10 AM nila i-file probably maghapon ma-available naman na siguro si ASEC Ledesma kag akon maka-provide siya kay 5 John sang video kopya sang videos and copy mismo no sang kaso nga file nila kay 5 John mga documents no nga ipasa nila tomorrow sa ombudsman ni Secretary Gatchalian. Hindi na komplikado nga ang kaso dito gin-file direkta sa ibabaw sa ombudsman. Tapos ang mga complaina, ang mga mga akusado taga diri sa Iloilo.
Probably kay Five John na wala na-consider man na nila or may advice man na mismo probably halin kay Ombudsman Remulla, no? Kay since nga na-consider man na nila. Actually, ang prior nilang plano is dire, pero since nga dito man, no, nagtawag na ma-cooperate man, kag mag-upod man mismo si Ombudsman Remulla, dito sila ma-file by tomorrow sa central office. Probably na-consider man na nila and there's no conflict man in kaso kay Five John. Kung sa bagay, komunikasyon na kulang mong, padalaan lang na sila sang sang ombudsman, sang letter, nga kinanglan sabto nila ini ang mga kasong inagin-file si ila. So akon ginalaban, ginalantaw nato sinidre. Ang importante makuha tala mga pangalan sa mga ginpang filean sang kaso kay kabalo kita nga ini nga December hindi ni sila hindi ni malabutan, hindi ni maglabot ang December kay nga ati siyempre lawig pa nimong padalaan pa na sila sang maka-3kings pa sila. Laban-laban maka-3kings pa maka-January, mga February. Turo timing gina mga mga ara sa mga Marso, Abril siguro. I-enjoy anay nila kay Five John. Proud lawad-lawon mo man Japon, no? Ati siyempre follow up ta na. Kay 5Kim. Awagin na, no? Kung para man lang sa kaaraytan, no? Kag ang concern diri is ang mga pigado man, no? Ang gina-consider nato, ginatawag pa lang ang marginalized sector. So kung, for example, may tingog pala sila kay Five John subong nga nagapangisog, then probably sa sunod, hindi na sila ambalan nato magpa-away-away bala no magpa-under desaya sa mga opisyales kay Five John. Kay kon magtimpo eleksyon, dira mo naman mawala ang mga ginpasakaan sang kaso, probably balda naman na sa masunod nga eleksyon. Sige. Sige, salamat kay 5Kim. Sige kay Five John. By the way, nagapatamyaw si Ma'am Kaykay. Kuno nagapangugas pinggan ikaw kuno tamyaw si Kay Five John. Ma'am Kaykay, kumusta daw? Ugas pinggan daw. Kaywa magugas pinggan na basi baw habon. Tapos preparar sa bataan na ni Tita Rena. Sa Rizal Lapas. Preparar ka na kay. Preparar ka na kaya kay makadto mida sa sunod nga mga inadlaw makaon magkamida sang sinabawan nga isda. Kung may bunyag naman. Hambal din ni kano. Wala tonto may bunyag naman. May kapamangkot si Jerry di Cara dio. Ambalya sila nga John. Nya single pa na si Kaki 5Kim. Nya gwapa dili siya personal. Bisan sa video gani gwapa yan pa sa personal. Dalaga siyempre. Siya din may nagsinggit din sa to, no? May nagsinggit din nga naka-pick up to kay na nga puti. Ang botong sinoto sila. Anong balya? Balita na batian ko to pangalan mo basi ka pamati sila kay na sa ilaban nga sa lakyan. Samtang na-report kita din naglabay. May gabi lang Siyempre, kapamangkot pati sa kay 5Kim, single na, dalagang dalaga! Hindi ka lang magsagi sa niya, hindi ka lang maglahog-lahog kay base madiskrasya, taga Leon Blan Lawag ka pangagat. Sige, salamat kay 5Kim. Shoutout mo na lang kay Mami Immaculate, kay Sir Cliff Acosta, sa kay Ma'am Maymay, Ma'am Tita Rena Mapang, gwapa-gwapa, and kay Ma'am Veronica nga nagatutok man sa aton nga pagpangalakad. Pero may manabay na tanin nauya kay nakita niya ting nga video. Kaya kay Five John, advance Merry Christmas by the way, it's 15 dias na gid lamang no before Christmas. Hindi before Christmas man kami kay 5 John ni kay 5 Andre ni kay 5 Alira sa regalo halin sa imo. Mga ambog lang na ginapang ngayon way problema na. Bisan wala Christmas regaluhan da kamo. Ay kalain. Sige. Sige kay Five John, ayun nga mga balita kag information ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sa mga produkto de kalidad sa Klinika de Alternatibong Medicina and Wellness Center ni Dr. Amiritang Uy. Ang ginasini nga Power Trio, DTX 500, Mighty C kag D3 Bio. By the way, thank you so much kay Dr. Amil Uy sa grasya subong nga adlaw sa mga taga K5 News FM Iloilo. Salamat kay Doc. Salamat, Doc. Iyan ni Kaki 5 John basi dugay-dugay pa siya mayuhum-yuho. Oo.
Check ko lang to karon. Upod sa patron si K5 Makoy Espeha. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga balita ngayon nabatian mga ka-K5, ang buylog na ginadulong sa inyo sa kalwan sa Klinika Distri Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Sa tanan-tanan naton nga mga kauturan nga may mga sintomas ang dengue, kag iban pagid nga mga pamalatian, viral kag bacterial infections mga ka-K5, sipon, hilanat, ubo, trangkaso, kag iban pa. Yari na ang solusyon sa inyong problema. Imni na ninyo sa Klinika Distri Bio, the superfood supplement nga ginhimugikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sa aton nga lawas into monoglycerides. Kag isa na din ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 na nga halin sa D3 Bio, gina-consider ni siya nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Tabi nyo lang. Mga ka-K5 ginapanami gid sang D3 Bio, pinaagi sa medium chain triglycerides o kon MCT ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Balo naman kamo na mga ka-K5 kung vitamin K, hindi bla? Vitamin K sa mga wala pa nakabalo, sana siya ka-fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung na dengue ka. Pinaka-the best ni mga ka-K5, no? Kag wala labot sina, pinapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium lani, no? Nga ang mineral nga calcium amo ni siyang nagaproseso sang ginatawag naton nga platelet aggregation nga nagabulig agod nga malikaw ang lawas ta sa bleeding kung na-impiktar ka na sang dengue. Kita nyo mga hindi bala ang mga biktima sang dengue na ginableeding, gaguluwa sa mga ilong la, sa mga tulunggan. Sa amo ni siya ang makasulbar sa aton mga K5 para nga malayo kita sa bleeding. That's why madasig mag-ayo ang mga kabataan naton nga nabiktima sang dengue kag hindi maglala hasta nga sa uli mapatay mga ka-K5. Ay moon talang titinluan tog saranta nga ginakwan nga palipangimpyuhan ta para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus o hindi gani likaw kita nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa balay ta, no? At pinaka-the best sinidiri inom kita sang Klinika Distri Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika Distri Bio. Aton nga oras alas 9:10. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurin to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka
pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang may TC alkaline vitamin C imong lawas apik pirmi di nakakapuyon. Tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na ismarating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated.
para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras naton karon nakalabor kita sa 19 minutos na nakaligad sa alas 9. Bao kada sin sa chimpo tanaw sa lang ka tupiko talakay ta way na dayhon. Mga ka-K5 no. Check naton anay ang mga detalye na sa mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Check naton ang balita nagikan sa kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Ini may kang tala mga K5 sa report ng impormasyon nga si Vice Mayor Labla Baronda gin klaro nga hindi kuno pagpang-insulto ang iya sining ginhimo sa majority statement niya no nga ginbuyan sa konseho ti ano to abe check nato na report ng impormasyon nagikan na kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM kampiyon report. Go ahead, K5 Jenny. Love Baronda ang hindi pagpang-insulto sa majority ang iya statement nga be the bigger person para kay Councilor Shin Marie Mabilog. Suno kay Baronda ang iya paghambal ang serbe bilang compliment kay Mabilog sa pagpaiway sini sa ruling sang majority. Dugang pa sa natungdan, mayor aman kay 5 June sang tion nga may iban nga konsehal nga nagahatag sang opinyon nga hindi man nami ibatok sa upod nila nga konsehal apang wala gin pakaka sa minutes of the meeting sang sangguniang panglungsod. Apisar sini kay 5 June wala naghatag na sang dugang nga komento ang vice alcalde tuway sa pagpakanubo sa ibang nga konsehal bangod nagalikaw na ini sa anuman nga gamos sa konseho. Nahibaloan kay 5 June nga ginatawag ni Councilor Rex Marcos Sarabia ang majority floor leaders ng Iloilo City Council nga unbecoming kag unparliamentary si Vice Mayor Love Baronda sa konseho. Ini matapos kay K5 June na ginhambalan ni Baronda si Mabilog nga mangin bigger person na lang kag mag-preside rason nga wala ini magustuhan sang majority kay K5 June. Ginpakakas sang konsehal sa sangguniang panglungsod sa minutes of the meeting sang session ang statement sang BC Alcalde nga be the bigger person. Ini matapos sa K5 June nga napilian si Councilor Shin Marie Mabilog nga mangin presiding officer agud makadeliver si Baronda sang iya tatlo ka ginaduso nga ordinansa. Kag ini nga balita ang gidulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapikan na naka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM kampiyon report. Samtang sa iban paginaton nga mga balita sa iluan naton nga mga report naman kaga impormasyon nagikan sa Iloilo Provincial Capital upod sa kay K5
upo naton si K5 Alex Escalante. Ina may kang tanang K5 sa report kay impormasyon nga si Congressman Lawrence Defensor wala niya gina-deny ang dako nga mga niya sining allocables no sang mga congressman. Ti siyempre deny mo na kay amo gani pasalamatan ipabugal mo pa gani namo. Nga dako imo allocables. Tungod kay bot silingon mapisan ka nga klase sang congressman nga nagapangita sa mga ideya kung ano mangita sa mga maayo nga mga projects para sa mga pumuluyo nimo kay imo siya ginsakpan sa imo siya na distrito. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM, kampiyon report. Wala ginadeny o kon ginapanginwala ni Iloilo 3rd District of Iloilo Representative Lawrence Defensor nga dako ang iya allocable kay 5 June kada tuig bilang isa ka kongresista. Suno kay Defensor, iya gid ginatingwaan no kay 5 June kada tuig nga madala ang dako nga pondo sa 3 distrito nga amo ang iya ginagamit agud nga matigayon ang madamo nga mga proyekto sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan nga sakop sang iya nga jurisdiksyon bilang representante sang 3rd District of Iloilo. Sa dugang pani nga pahayag, confident siya no kay 5 June nga wala sang komisyon ang mga proyekto nga iya ginapatigayon kag wala man sang makabiga ghost projects bangod nga tanan ini ang iya ginapasiguro nga gina-implement o kon ginapatuman. Ginpatod man sini nga pigaw ang isa ka kongresista kung gamay ang pondo nga iya madala sa iya nga distrito gikan sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno sa pungsod Pilipinas gani nga kung kulabos ang iya nga budget ginatinguan gid sini nga madugangan pinaagi sa bulig sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM, kampiyon report. Naintindihan nyo na kung anong buot silingon sa allocables, no? Ang allocables, mga K5, no? Mga no? Mga budget inang ginapangayo sa ato sining mga kongresista kag gina-form into a project, no? Kung damo imo nga allocables, damo imo project. K5 kag amo ina siya ang pasalamatan naton. Nga nagapangita sila sa mga pamaagi para nga mahatagan kita sang mayo nga mga programa diri sa aton nga syudad kung sa iya nga distrito. Kag wala na siya mga K5. Wala ina siya gina kwarta o kung ginakawat sang mga congressman. Hindi makasiling abi nga ang akon sini mga K5 no way ga direkta abi nga gaagi silang mga kamot mong mga allocables nga ini way niya ga direkta kadto silang mga kamot. Why na iaga-agi sa ilang mga kamot kundi gina-download ina sa mga pila ka mga government offices nga amo nagapa-implementar sang projects katulad sang DPWH no? Kung like for example infrastructure projects sa DPWH, like for example kung mga AX o kung pada nga mga inugbulig sa mga tao nag-aagi ina sa DSWD nga amo na sa mga K5 ang kwarta nga allocables halin sa ato sini nga mga kongresista. Ang mga kongresista amo lang na ang nagapatigayon. Ako nagapati mga K5 nga kung may ganansya gid man ang mga kongresista laban-laban. Kung nagabaton sila sa mga komisyon o kung mga SOP, inasigurado ginaya amo nang igakadto sa ila. For example, may project sila abi pero sa nang ginahambal bala sang mga engineer to nga si engineer Alcantara bla to. Kay iban pag ito nga may ara nga mga ila kag mga kontraktor man niya. Dumanyo nga si ang kontraktor nga si Diskaya nag-expose na sina. Nga ang mga projects nga ginapatigayon nila ang nagapatigayon sinadira amo ang mga congressman kung sino ang naghingyo sang kag nagpatigayon sa amo nga project siya ang makabaton sang SOP o ng komisyon amo na sa mga K5. That's why nga nadalahi gani si Jojo ang tungod sina kay amo nang impormasyon amo nang ginasugid nga siya ang nagapangulikta sang tanan-tanan mga K5 nga mga komisyon kag ginapanangatag ito tag 30% ang komisyon niya ginapanguha kag ginahatag ito sa kay Saldico ayo kag sa kay Martin Romualdez o hindi bla mo nang impormasyon
Ate, si Saldico na may gambal, sininga ako niya gapatigayon lang man ko. Ya, pero niya tanan-tanan niya, ginahatag ko muna sa kay Martin Romualdez, kag sa kay Bongbong Marcos. So, amo na sa mga kakifay. So, bot silingon, ang mga alokables nga ini, why na yaga direkta nga nagakadtos kamot sang mga kwan, sang mga congressman. Kundi, gina-download ina sa mga government offices nga amo nagapatigayon sang proyekto. Lain sa aton nga syudad, like for example, gobernador ka o kon mayor, nan, inaya mga kakipay, siguradong kwarta, ginasimo. Miguhon mo lang ang treasurer, miguhon mo lang ang komisyon ng audit, piho na. Miguhon mo lang daang kuwa, miguhon mo lang treasurer, alaban-laban, disgrasya na. Mga kakifay, pwede ka na mapalulusutan kung sa din pagyo ng kwarta, kita nyo subong. May ara mga kakifay nga 4.6 billion. Ladies and gentlemen, 4.5 billion. Lapit-lapit sa 4.6 billion. Ang ginaprobahan na karon sa ngato sining konsiho. Kamo ni siyang annual budget sa ngato sining syudad sa Iloilo sa year 2026. Dako-dako mga karawaton. Makon mo 4.6 billion. Kakifay bo lapit-lapit sa 4.6 billion, mga 4.5 billion. May mga ginpang alukar sila nga mga para sa kwan, para sa mga social services. May mga ginpang allocate pila sila para sa mga social services. Ano pa'y ganito? Para sa basta daw damo man to. Daw amo na siya ang programa supposedly sang grupo sang una sang sulong gugma nga wala ini mga ka-K5 gina amo ni sang programa ginapresentar sa tawo. Mayo kay ginkopya nila para magnami man ang papel nas pumuluyo Kabay pa nga magkadto sa insakto nga mga tawo. Kabay pa nga magkadto sa insakto nga mga beneficiaries. Hindi kay beneficiaryo sang inyo nga sang inyo nga mga supporters kay sang inyo nga mga kaalyado. Pareho sa ginhimo nyo sa X. Ang mga balita nga inabatan ng builog na ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix, gakape ka na gatitox ka pa. Mga kakifay. Siling ni inang siling ni Dino Takuyan Delorian nga Idol John, mayad ayat nga gabi gainom ko ni kape samtang nga pamati si mo. Klinika DTX Coffee Mix niya sa cellphone ni Mrs. ko nga pamati. Nya kape na lang niya ginainom ko antes magtulog niya kay wala man tayo inog-inom sa inog bakal kabayo. Mas mayo na nga kape imnon mo. Kay ga kape ka na ga-detox ka pa, labi na ang DTX Coffee Mix man nga aga kape ka na ga-detox ka pa. Kay kung kabayo imnon mo amlingin panaulo mo. Natamyaw si Susan P. Siscar, happy birthday Mami Ten. Christine Gardose, best of health always. Oy, birthday galit subong ni Christine Gardose. Happy birthday na sa kay Christine Gardose, member sang June Kapulot Fans Club International. Kay Susan P. Siscar, may gabi man, Cesar Dicara, Jerry Dicara, amen. May gabi, Teresa Nagnal Sumagaysay, Julio Sancho Abilarde, sa Kamig Vlog, may gabi, Merry Christmas tanan yung mga supporters sa Miagaw kag San Joaquin. See you sa December 21 sa Christmas party. Benja Storias, Mon Arinal, Arnold Agudo, good evening man. And Alo Jarm Zaid, good evening. Charlene Sera, may gabi Sir John, happy birthday kay Kaki5 Makoy. Sang una gani si Sir John harap ako sa Qatar, hambal sang employer ko, gusto yatani nga kuno magkadto sa Pilipinas, galing hadlok sa kuno kay damo-damo hold upper, kag pickpocket. Daw hindi man ko kabalo kon paano ko pangapinan ang pungsod kay tuod gid man. May ara ko na sa amigo sang unang balaan niya kay 500 kon balaan niya kon ano nga pungsod ang iya katuan, bulag siya kay 500. Pero balaan niya kon diin nga lugar ang iya nga ginakatuan, pamatyagan niya lang sa dapya sang hangin kay 500. Pag abot niya sa may Saudi Arabia, pagwao niya kamot niya sa eroplano, pagpagwa isang kamot sa eroplano, siniya Saudi Arabia ni.
Siling sang iya nga amigo niya, paano mo nabalaan kay bulag ka man? Ginpagwa mo malang kamot mo siling niya sa sa bintana, sa pirtahan sa eroplano. Siling niya, balok ka, mainit mong. Siyempre mainit ni laban-laban siya ti Saudi Arabia ni. Niya po kapalapakot si mo. Lupad na maliwat eroplano kay 500. Libot sila sa bilog ng kalibutan mong. Pagpagwa isang kamot siya mo na at siya laban-laban siya niya kwanta niya rita sa Alaska. Ya, paano mo nabalaan nga Alaska ni? Yun niya perti katugnaw. Grabe ice, Ana isang ulihin, naglibot sila sa Asia, kipay bandre. Hubog pa ang eroplano, pahupa sa eroplano, pagwa inuwat kamot ya mo na sa pirtahan sa eroplano. Pagpagwa isang kamot ya, pagbalik ya, sila niya Pilipinas ni. Yaha! Paano mo nabalaan Pilipinas ni? Kaya ang Pilipinas kay 500, ang iyang klima, hindi man taman katugnaw, hindi man taman kainit. Uloy saktuhan lang, kagdamo sang mga lugar nga pariho sina nga klase sang klima. Ilabi na sa Asia, o hindi bla, sa Thailand, sa kundi inda nga mga lugar. Puro, sino nga paano mo nabalaan nga Pilipinas? Yan, hindi ko magpati, si mo, bulag ka, balaan mo Pilipinas? Ya, paano ko di mabalaan siya pagpagwa ko sang kamot ko? May relo pa. Pagbalik pa na, wala na relo ko. Luya, lugar sa mga kawatan ng Pilipinas. Sabi ko, sa klima, inabalaan ko na nung lugar nga ginкatuan niya, gali kay pagwa isang kamot siya, may relo pa. Pagbalik isang kamot siya, may narilo ya. Nasigon sa mga kawatan, Maria Ihunis, Tigarapon ni Santisima. Arbe boy ko, Gilyamada, shoutout lang ko no sa may Bypass Road Restaurant located at Barangay Amamas, Pututan. Salamat, God bless. Ay, may karananda, makachimpo, makalabay ko, makaon ko na. Namin na namin na ko no sa bypass na mong. Joel Albert Cagansya, good evening man. Monica Sumagaysay, Galarpe, RB, Chris Casires, John Mark Hoso Rojo. May wish di siya basimbalaan ni boss ni Doc Ramelo. Isa lang ang pangarap ko, ang makita ko si K5, makita ko K5 si Doc Ramil. Oy, pangarap ya. Wish yan ni siguro sa Christmas ay. Magkabay pa. Diin ka dapitaw kay pa kuanday ba si request si Doc Ramil makakadto si mo. Ayos, so ala sige. Ay may gabi sa iban pa naton nga mga followers kalingari diri subong no si Rafi Hubilag o Rafi Hubilag no OFW from Taiwan always watching. Thank you. Laila Binyas, si Florenda Cadavero, Darwin Villaruel, si Henry Villanueva, si Maricel Baloro Casiple, si Norma Dana Baldoque. Good evening man. And pasensya gisa-isa ning imo nga ngalan abi daw Arabic ni no Arabic no Chinese ni. Ano ni Koreano ni. Ini malawag ngalan mo sa kay Lori Abadonyo de la Cruz, good evening, God bless. Pa-shoutout kay Boyok de la Cruz na nagapatuyom-tuyong pamati sa imo. Padalundon niya ang DTX Coffee Mix. Amo ng kampyon. Sa kaya Teresa Gipo, good evening man. Norma Dana Baldoque, good evening. Sa kay Nonoy Pagador Baludyo, good evening, shoutout sa Wilcon Haro, Iloilo nga naga-monitor gid. Fatima Lagardo sa Pico Masiro, good evening. Salting Alfon, may gabi man. Rene Biati Sula, good evening. Watching from Pagdugi, Dumangas. Sakay Grace ko, kag sakay nung Art ko, mayong gabi Arturo. May gabi. Sa mag-asawang Toy-Toy, mayong gabi. Sakay Leo de la Astoria Singson, good evening and everyone. Reklamo na sila kay mga makalam kamot idol. Amugid. Danilo Responte Jr. ang amon gani idol. Wala na namon gid nakuha kay isa man lang kalibo. Agay. Lain pagid. Danilo Responte Jr. Thank you ha. Gapamati diri sa kag nagalantaw diri sa ato sini nga pagpangalagad. Ation na sa pag-inom sang extend food supplement for men sa mga lalaki kag sa mga kalalakinhan diri daw medyo matamat na punder ang
inyong nga Christmas tree bla. Pagadunglay ang Christmas tree nang lanbutangan nato na sang star sa punta para nga magtindog liwat. Inom sang extend food supplement for men, may makakaglabuwas ka nga nagahatag extra energy sa lawas ka nagapanami sang sirkulasyon sang dugo para nga magapabilin nga huben ang aton sini nga resistensya. Mga ka K5 no, gaba pabilin sa huben ang aton nga performance o nami ang sirkulasyon sa aton dugo. Extend food supplement for men bakla sa mga butika, produkto ni Dr. Miloy sang Klinika de Alternatibo Medicina. Wait tiyempo di sa ato sini nga pagpangalagad. See you tomorrow, Thursday, December 11. Pangalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako ni ka K5 June Alojado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.